Maayong aga sa tanan. Palihog, magluhod ang tanan, pangamuyoon nato ng orasyo emperata. Tanan, umaluluyon kag mahinuklugon nga amay, kami nagapalapit sa imo sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19, nga nagtublag sa kadamuan, ng nagutas sang mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma, kag sa imo makaalayo nga kamot, dulaa sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom, kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tawo nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian, agod matap na ang paglaton sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna, nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyon ni ang amon mga pagpanikasog sa paggamit sining mga bakuna, sa pagpauntat sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod, nga nagaubra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sang ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas, kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit, kabay sila mag-ayo sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila, hatagi sang kapahuwayan nga dayon ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat, agod kami magpanikasog para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabayang amon pagulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa siningtion sang krisis, kag magdala sa amon sa pagpanibag-o kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang nagadangop kami umahal nga iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pagampo sa amon mga kinahanglanon, kundi ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman, umahimayaon kag bulahan nga Birhen. Amen. Umahal nga Birhen sang Candelaria, Igampo mo kami. San Jose, Igampo mo kami. San Rafael Arcangel, Igampo mo kami. San Roque, Igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Igampo mo kami. San Pedro Calungsod. Igampo mo kami. Palihog maglingkod ang tanan. Aton subong ginasaulog ang piyesta solemne sang Epipania. Ang Diyos sa iya dako nga paghigugma kag kaluoy, nagpahayag sang iya kaugalingon sing may pagpaubos bilang isa ka lapsag, agod iya kita bayawon kag kita makapakigambit sa iya pagka-Diyos. Ang santos nga ebanghelyo nagasaysay sa aton, nahanungod sa pagduaw sang tatlo ka manginalamon sa nabunag nga Kristo. Ini nagapahayag sang katumanan sang ginhambal ni Propeta Isaías sa nahauna nga balasahon. Ang mga kapungsuran magapalapit sa kapawa, magaabot sila halin sa Saba, nga nagadala sang bulawan kag insyenso. Sa aton pagkabuhi, kabay aton padayon nga makita ang Dios nga nagapahayag sang iya kaugalingon sa aton. Kabay aton ihalad ang aton kaugalingon sa Dios. Kabay ang aton kabuhi mangin matahom nga dulot sa Dios, paagi sa aton pagkabuhi sa pagtuo. Malig-on nga paglaom kag may bug-os nga paghigugma. Sa aton pagsaulog sining santos nga misa, ilakip naton sa aton mga pangamuyo ang mga masunod nga tinutuyo. Thanksgiving Mass of Couples for Christ, Family for Christ, and Ella Johnson, for the guidance and successful in taking the bar exam of Maybel Fahila, for the repose of the souls of Rudy Castrojas, Araceli and Welly Paredes, by Dina Castrojas Encarnacion, for the repose of the soul of Remedios Piscina, by Victoria Gargolio and family, for the repose of the souls of Cristita, Placido, Edmundo, and Junicio Kama,
Garbino, by Garbino family. For the repose of the souls of Romeo Eduardo Sr., Eleanor Gaudencio, Fidela, Juanito, Chupista Cirilo, Jose and Rodolfo Sr., by Mr. and Mrs. Eleanor Coching. For the repose of the souls of Ricardo Sr. and Jr., Gloria, Dativa, Virginia, Milagros Morita, Maria Ruby, Gia, Rudy Sr., Alberto, Jesus, Nelson, Niel, and all souls in purgatory by Ella Johnson and family. For the repose of the souls of Juanito, Consuelo, Florita, Maria Teresa, Maria Luisa, Celidonia, Benigna, Federico, Librada, Rita, and Tereso by Aguirre family. Ilakip man naton sa sining santos nga misa ang masunod nga mga intensyon nga kitatanan proteksyonan sang maluluyon nga Dios batok sa halit sang COVID-19. Kag sa iban pa nga balatian, ilabi na gid ang aton mga elderly, vulnerable kag mga frontliners nga gintawag sa pag-alagad sa siningtion sang pandemya. Nga magpadayon kita nga magtuo kag hindi madulaan sang paglaom, kag pabaskugon sang Dios sang aton lawas, huna-huna, balatyagon kag kalag, agod nga aton masarangan ang mga kabudlayan nga aton ginatubang, ilabi na gid sa siningtion sang krisis. Nga sa aton pagsaulog sang tuig, Missio Adientes, tanan kita mangin mapisinalamaton sa bugay sang pagtuo, nga aton nabaton, kag kita man magsabat sa panawagan, nga mangin misyonero, nagabantala sang pagtuo, paagi sa aton sahi sang kabuhi, kag magpartisipar sa buluhaton sang misyon sang simbahan. Nga ang mga naapektuhan, kag nabiktima sang bagyong Odette, labi na ang nadulaan sang kuluyan, kaumahan, kasapatan, kag mga mahal sa kabuhi. Kabay ila mabatyagan ang Diyos nun nga pagtatap, kabalaka kag paghigugma, paagi sa mga tawo nga nagbulig sa ila. Upod sa aton celebrante nga si Most Reverend Jose Romeo Lazo, palihog magtindog ang tanan kang magbuylog sa pambukas nga ambahanon. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo, Amen. ang paghidait yara sa inyo. Hagyara man sa imo. Mga utod, kilalaw natin ang aton nga mga sala, agud nga mangintakos kita sa pagsilibrar sining balaan nga mga misteryo. O Ginoong Yesus, ikaw makagagaw nga Dios, kag prinsipe sang paghidait, Ginoo maluoy ka sa amon. Ginoo maluoy ka sa amon. O Ginoong Yesus, ikaw ang anak sang Dios, kag anak ni Maria Santissima, Kristo maluoy ka sa amon. Kristo maluoy ka sa amon. O Ginoong Yesus, ikaw ang pulong nga nangintaw, kag kasidlat sang Amay. Ginoo maluoy ka sa amon. Ginoo maluoy ka sa amon. Kabay nga maluoy sa tang Dios nga makagahom sang tanan,
Kasi napatawad ng aton nga mga sala, tuyang kita niya padulong sa kabuhi, nga wala sing katapusan. Amen. Himaya sa Dios sa kahitaasan. Mangamuyo kita, O Diyos nga mo namay,
Imo ginpakilala karon nga adlaw ang imo bugtong anak sa mga hentil. Paagi sa kamasanag nga biton. Tuy kami nga nakakilala na sa imo paagi sa pagtuo. Tugtog nga magkalipay kami sa imo sing mahimayahon dira sa langit. Ginapangayo naman nini sa imo. Paagi kay Jesu-Kristo imo anak kagamon Ginoo. Nga nagakabuhi ka nagahari pod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Ang pagbasa gikan sa libro ni Isaias nga propeta. Magtindog ka, o Jerusalem, kag magsilak kaangay sang adlaw. Ang himaya sang Ginoo nagasilak sa imo, ang iban nga makapungsuran pagatabunan sang kadudulman, pero sa imo magasilak ang kapawa sang Ginoo. Ang himaya sa iya presensya magaupod sa imo. Ang makapungsuran magapalapit sa imo kapawa. Kag ang mga hari sa pamanagbanag sang imo bag-o nga adlaw. Tulog ka sa imo palibot kag tan-awa kung ano ang nagahanabo. Ang imo mga tawo gatipon sa pagpauli. Ang imo mga anak nga lalaki magapauli halin sa malayo nga mga duog. Ang imo mga anak nga babayi pagakuguson kaangay sang mga kabataan. Makita mo ini, kag mapunan ka sing kalipay. Magakurog ka sa kakunyag. Ang manggad sa makapungsuran, pagadalhon sa imo, halin sa tabok sang kadagatan, maagbot ang ila mga manggad. Ang mga lawig kakatay sa makamelyo magaabot, halin sa Midian kag Efa, magaabot siya halin sa Saba, nga nagadalas ang bulawan kag insyenso, ang mga tao magasugid sa maayong balita na hanungod sang ginhimo sang Dios. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Ang tanan nga mga pungsod magasimba sa imo, o Ginoo. Ang tanan nga mga pungsod magasimba sa imo, o Ginoo. Tudloi ang hari sa paghukom suno sa imo pagkamatarong, o Dios. Ipaambit sa iyang imo kaugalingon nga katarungan. Agud magahari siya sa imo nga tawo suno sa katarungan. Kag magagahom sing matarong sa mga imol. Ang tanan nga mga pungsod magasimba sa imo, o Ginoo. Kabay nga sa iya panahon magaluntad ang pagkamatarong. Kag ang kauswagan magapadayon samtang nagasanag ang bulan. Ang iya ginharian magalambot halin sa isa kadagat, tubtob sa isa, halin sa suba Euphrates, tubtob sa ukbong sang duta. Ang tanan nga mga pungsod magasimba sa imo, o Ginoo. Ang mga hari sa Espanya, kag sa mga isla maghatag sa iya sa mga regalo. Ang mga hari sa Arabia kag Ethiopia, magadala sa iya sa mga dulot. Ang tanan nga magahari magaluhod sa iya tubangan. Ang tanan nga pungsod magaalagad sa iya. Ang tanan nga mga pungsod magasimba sa imo, o Ginoo. Ginaluwas niya ang mga imol nga nagapanawag sa iya. Kag ang mga nawad-an kag mga pinatumbayaan. May kaluoy siya sa mga maluya kag imol. Ginluwas niyang kabuhi sang mga nawad-an. Ang tanan nga mga pungsod magasimba sa imo, o Ginoo. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Efeso. Mga utod, inyo gid nabatian nga ang Dios sa iya grasya naghatag sa akon sining hilikoton para sa inyo kaayuhan.
Ginpahayag sang Dios kag ginapakilala sa akon ang iya tinago nga plano. Sadto anay wala ini ginpahayag sa mga tawo, pero karon ginpahayag ini sang Dios paagi sa Espiritu sa iya balaan nga mga apostoles kag mga propeta. Amo ini ang sekreto, paagi sa maayong balita, ang mga hentil makaambit upod sa mga saad sang Dios. Sila mga katapo sang amuman nga lawas, kag umalambit sang saad nga ginhimo sang Dios sa kay Kristo Jesus. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Magtindog ang tanan. Nakita namo ng iya bituon nga nagsubang sa sidlangan, kag nagkari kami sa pagsimba sa Ginoo. Ang Ginoo'y ara sa inyo. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Mateo. Sang natawo na si Jesus sa banwa sang Bethlehem, nga sakop sang Judea sa panahon ni Herodes, nga si Herodes ang hari, may nag-abot nga mga tao sa Jerusalem halin sa sidlangan, nga nakatuon sang mga bituon. Nagpamangkot sila, diin bala ang bata nga natawo, nga manginhari sang mga Hudiyo. Nakita namon ang iya bituon nga nagasubang, sang pagsubang sini sa sidlangan, kag nagkari kami sa pagsimba sa iya. Sang pagkabati sini ni Haring Herodes, natublagid siya, kag amuman ang tanan nga mga tawo sa Jerusalem. Ginpatawag niya ang tanan nga pangulo nga mga pari, kag ang mga manunudlo sang kasuguan, kag ginpamangkot niya sila, diin bala magapakatawo ang Kristo? Nagsabat sila dito sa banwa sang Bethlehem, sakop sang Judea, kaya mo ini ang ginsulat sang propeta. Ikaw, O Bethlehem, sa duta sang Huda, hindi ikaw ang pinakakubos sa mga pangulo sang Huda, kay sa imo magagikan ang isa ka pangulo, nga magatoy-toy sa akon mga tawo nga Israel. Dayon ginpatawag ni Herodes sing tago ang mga dumuluaw halin sa sidlangan, kag nagpamangkot siya sa ila kung saan ogid nagsubang ang bituon. Dayon ginpakadto niya sila sa Bethlehem kag ginsingganan. Lakat kamo kag pangita agid ninyo ang bata. Kag kun inyo siya makita, pahibalaan ninyo ako, agod mahakadto man ako kag magsimba sa iya. Sa makasiling sini ang hari, naglakat sila. Sa gilayo nakita nila ang bituon, nga nakita nila anay sa sidlangan, kag naguna ini sa ila, kag nagdulog sa ibabaw, sang duog sa diin na hamtang ang bata. Nagkalipay gid sila sa makita nila ang bituon. Nagsulod sila sa balay, kag nakita nila ang bata,
kaupod sang iya iloy nga si Maria. Nagluhod sila kag nagsimba sa bata. Dayon ginbuksan nila ang ila mga dala kag nagdulot sila sa iya sang bulawan, insyenso kag mira. Ginpaandaman sila sang Dios sa damgo nga hindi sila magbalik kay Herodes. Gani nagpauli sila paagi sa lain nga dalan. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayaon ka, Ginoong Jesucristo. Mga kabuktuhan ko kay Kristo, ang ating kapistahan kadyang adlaw, minakabig natin nga 3 ka hari. Saradya kapag pamaagi sa diin ng Dios, nagpahayag kanganang kaugalingon, hindi sa mga Hudeo, kundi sa mga Hentil. Matuod ang ating nga Dios, liyagid, magpahayag ka ng kaugalingon sa katawhan. Ang unang gintugruan kang kaygayunan nga makilala nanda ang lapsag nga natawo sa pasungan, amo ang mga managbantay sang karnero. Matuod mako natin nga sanda kadya ginakabig sang una nga mga second class o kung third class nga mga tao ay manugbantay lang ka karnero. Ugaring sanda gintugruan kang kaygayunan nga sanda makauna, makakita kag makakilala kang Dios paagi sa lapsag nga diya nga natao sa pasungan. Ikadya nga adlaw, atin man matulupangdan nga hindi lamang ang mga nagbantay ginpakilala ang Dios, ang lapsag na diya, kundi sa mga hintil man, sa mga mangin alamon na nakabig natin. Kasanda ka diya nagtinguha agid na makakita sa bata nga diya paagi sa bituon sa anda gintuytuyan na makaagto sa amudya nga bata. Yang anda nga handom nga makilala kag makita ang bata nga diya. Nakaagto sanda, nakalambot sanda sa kay Herodes nga hari sadto. Kag nagpamangkot man sa diin bala ang bata nga diya. Tigintuwag kang hari ang ana nga mga manginalamon man. Kagikunan tanang ang diya nga bata sa Bethlehem. Kang hari may plano man nga ana, lain sang sa iba. Gusto naman daad nga maagtuman kag magsimba sa bata nga diya, ugaring dolain ang anak diya nga paminsaron. Natublag ang hari tungod kay nakabati nga ang bata nga diya manginhari sa bun. Gani daw na threaten bala ang anang pagkahari. Kagani ang 3 kamanginalaman nga diya, nakakita liwan kang bituon, kagintudlo ang lugar sa di nakita nanda ang bata nga tao sa pasungan, imaw ni Maria kag ni Jose. Sanda nakakilala, sanda nagtuo, sanda nagsimba sa bata. Gintugur nanda ang anda nga mga regalo. Di ko natin tanawon ang amudya nga mga eksena
May mga tao nga makita natin sa mga istorya. Natural, ang pamilya, si Jose, si Maria, si Jesus, ang tatlo ka manginalaman, ang hari nga si Herodes, ang mga tao sa palasyo, ang nakatuon kang kasulatan, naging pamangkot ni Herodes. Amo dia ang mako natin mga karakter sa mga eksena. Kag iba-iba ang andang nga pagpananaw, pagpatalupangid sa amo diyang hitabo. Tikurunahan natin ang tatlo ka manginalaman. Sandagin tuytuyan paagi sa bituon nga makakita kang bata ang lapsag na diya nga Dios. Rayo ang anda nga lugar o galing ang anda bala nga handom sa pagpangita kang amo diya nga bata. Gintutuyan gid hasta makita nanda nagtuo, nagtugro ka ng regalo kag naglain ang anda nga kaugalingon tungod sa andang pasugata sa bata. Kung sa atin pa ang presensya kang bata, makatugro kang kaygayunan nga ang tao nga nakakita, nakatuo kag nagasimba, magalain man ang anang kaugalingon. Ugaring kung tanawon natin ng iba nga mga karakter sa modyang eksena, makita natin nga bakit amo diha ang natabo kananda. Halimbawa ang hari, matuod na tublag sa anang pagkabati nga may bata nga manginhari. Daw na-threaten ang anang pagkahari, gani bisan nakuunta na sa tatlo ka manginalaman nga balikan tana kakunan nga rigyan ng bata, luyag man kang hari daan nga magsimba man ugaring tungod hay na-threaten tana nga plano nga patyon ang bata. Lain ang ana nga pagpananaw kang amo nga kagayunan daad nga makilala na ang bata. Imbis nga magsimba kag makapag-uman anang plano ipatyon ang bata. Lain ang ana nga pagpananaw sa amo nga hitabo. Ti ang mga manginalaman man sa palasyo nga nakatuon kang kasulatan manan mananda kung sa diin diya nga bata na tao. Ugaring daw sa wara laman kananda. Ura man sanda abi natublag kag pangitaan ang bata nga diya kung sa diin agad sanda man makasimba ay nakilala nanda suno sa kasulatan. Ugaring ura man. Ura gid nagkuna bingati magto man tato. Mangilala kita kung sino diya nga bata nga ginakabig nga manginhari sa urihi. Ura man matinunan man ananda. Pero ura man tikuon nga nagtinguha nga makilala nanda ang bata nga diya. Di ko natin tanawon sa atin man mismo nga kaugalingan. Basi kung may mga ugali man kita nga kaanggid ka diya, basi may mga hitabo nga magatuhaw, kag matublag kita, kag matreten man kita, nabinigid ko ikaw may posisyon, halimbawa, kag na-threaten ikaw, sara siguro kay mo himuon, pangitaon niya, kag silence bala, pahipuson, o kunduraon sa mapa,
Kahit di na-threaten ng imong kaugalingan. Iba ka dya gani, ipapatay. Kaya nakatublag ka nimo. Iduraan sa kalibutan. Pahipuson. Agad hindi magwa ang kamatuuran. Di ko na mo diya ang ating pagpananaw kang mga kagiunan. Imbis nga makatugro ka natin kang pagbago, matreten kita, kag pahipuson natin ang amudyang hitabo, do kaanggid man kita kay Haring Herodes, kin pahipos na ang mga kabataan ginpamatay, natublag, na-threaten ang pagkahari, kin pahipos na ang mga kabataan. Ang mga manginalamon natublag man kang bituon pero ginpangita nanda kung sa di India nakakita, nakatuo, nakasimba, nakahalad, nakabag-o kang andang kaugalingon. Naguli sa iba nga aragyan, ura nagbalik sa palasyo, kagisugid nga nakita nanda ang bata. Tinagapahayag matuod ka natin sa atin kabuhi. Kita man nagapangita sa bata. Nagapangita kang Diyos to nga kabuhi. Nagapangita kang kalinun. Nagapangita kang kamatuuran. Sa atin pa, nagapangita kita kang Diyos sa atin kabuhi. Ugaring kung kaysa man matulupang da natin, nga bisan makita natin ang Diyos, dawra man sa epekto ka natin. Ang atin kabuhi, daw sa amuman gayhapon. Dawra blakuon nga nakadulot ang presensya kang Diyos sa atin kabuhi. Matulupang dan natin riya sa ating palibot nga may pagpatyanay pa sa gihapon. May mga pagdamot pa sa gihapon. Sa atin pa, bisan man an natin kung sino ang Diyos. May kagyunan kita daan sa pagbaguman. Kaanggid sa tatlo ka manginalaman nga diya ugaring daw hindi kadulot ang presensya kang Dios. Kulang pagid ang ating pagbago. Ang mga Diyos na nga kinaugali daw hindi pagid ginakabuhi natin sa adlaw nga pagsinarayo. Diyan kita gihapon sa makuon natin sa daan nga kinaugali. Basi kung pariyo kita kang hari matuod, ngaliyag mandaad natin magsimba sa bata, ugaring lain ang ating napagpananaw. Katublag sa ating posisyon, sa ating ngaran, sa ating gahum, sa ating manggad, kakinanglan pahipuson sanda kadya. Ibutang sa prisuhan kaya nagkatublag sa atin pagginawi. Tumatuod ang Diyos uragid nagakulang sa pagpahayag ka ng kaugalingan ka natin sa adlaw-adlaw nga tanan. Kinatawagan niya ang pagpahayag na sa tatlo kahari nga Epifania. Sa mga hintil, nagpahayag ka ng kaugalingan. Sa mga nagbantay kang karnero, ginpahayag na ng kaugalingan. Ginpresentar man ka ng ginikanan sa templo, nagpahayag sa mga tao sa templo. Luyag kang Diyos, gid, ipahayag ka ng kaugalingan. O garing kung kaisa, ang anang presensya, imbis nga makabago ka natin,
nagatublag ka natin. Kag hindi makatugro kang kayunan sa pagbago. Nahadlikan kita sa pagbago kang atin kaugalingon. Nabase kung maglain ng atin pagpananaw, makilbaan kita. Pero tsansa rin daadya na kung magpahayag ang Diyos ka natin ka ng presensya, bukas kita sa pagtuo kag pagbago kang atin kaugalingon. Hindi paghupti ang amudya nga kayayunan na kung makita natin ang Diyos, hindi kita makabago. Kayayunan natin diya, labi na gid sa bagong tuig. Bisan ang bagong tuig gani kung kaysa sa radya kang kayayunan sa pagtuy-tuy ka natin abi pagbaguman ay bagong tuig diya. Isliman ang imong daan nga kinaugali, baguha. Ugaring sa bilog nga tuig, doon mo man gihapon, na makun bala kita, as it was in the beginning, is now and forever, amo man gihapon. Timakun kita, ang presensya kang Dios daad nga makatugro kang kagayunan ka natin, pariho sa tatlo ka manginalaman, nagbago. Pero ayan kita, basi kun malisdan kita sa pagbago. Kan bawal lang sa kadyaman nga tuig, may parabuton kita nga piniliay. Ano ang bago nga atin pagpananaw sa piniliay nga diya? Ano ang atin baguhon? Ano ang atin makita? Makita bala natin ang presensya kang Diyos sa amo nga kagayunan, sa diin kita ginapukaw, sa Diyos nun nga mga values, sa tampad nga pagsinarayo, sa matutuod nga pag-alagad, sa pagrespeto sa kabuhi, sa dignidad kang tao. Amo diya mga Diyos nun nga kinaugali daan. Garing basikun, hindi bala kita kakilala kang Diyos sa tiun kang piniliay. Basta makilala lamang natin ang kwarta. Basta makilala lamang natin ang gahum kung sino gamhanan. Basta makilala lamang natin ang ngaran kang tao nga ginakahadlikan. Diin ang presensya kang Diyos nga magatuy-tuy daad ka natin sa mga Christian values nga rigyan kaya ka natin, tungod ka atin pagbunyag. Daad tutuyan man kita kang bituon nga masanag, nga makatuy-tuy ka natin sa bata, sa pasungan, nga mudya ang tuburan kang ating kabuhi kag pagtuo, amudya ginhalinan kang tanan. Di kabay pa nga sa atin pagtipon karon sa pagpasalamat sa tatlo ka hari, tatlo ka manginalaman nga nagpangita gid bisan marayo pa paagi sa bituon kung sa diin nga tao ang lapsag nga manginhari kang kalibutan. Amo man daan ang ating tagipusoon nga kita makapangita kang amudya nga Dios nga atin masarigan labi na gid sa tiun kang pandemya nga diya, sa tiun nga malisod ang atin pagpangabuhi, sa tiun na apektaran kita kang udet nga bagyo, sa tiun nga kita nahadlikan kang mga linog nga diya, may masandigan kita nga mudya daad ang lapsag nga tao sa pasungan. Tana makatugro ka natin kang kaisog kakabaskog kay kita ana mga anak nga ginapalangga. Di kabay pa nga sa tuig nga 2022 may kaisog kita sa pagatubang kang nanasari nga panghangkat kang panahon. Labi na gid sa pagpangita kang kamatuoran, sa pagpangita kang bituon nga diya nga nagtuytoy sa tatlo ka manginalaman paagto sa bata sa pasungan. Amo man daad ang aton tagipusoon
magpangita kang Diyos nga kabuhi, narigyan riya ka natin, paagi sa tan pagbunyag. Anak kita kang Diyos, Diyos nun ang atin kabuhi. Hindi pag-iprenda diya kang kwarta, hindi diya pagprenda kang gahum. Diyos nun diya nga kabuhi. Kabuhi itampad sa tubangan kang Diyos kakatauhan. Amo kita kadiya, Diyos nun nga mga anak kang Diyos. Hindi riya pag-itablag, pagprenda kung ano pa diyan. Amo kita kadiya, Diyos nun nga mga anak kang Diyos. Palihog lang, pangitaan natin ang mudya nga kabuhi sa adlaw-adlaw nga tanan na yung ating Diyos uragid nagahikaw sa pagpahayag ka ng kaugalingan sa adlaw-adlaw nga tanan para ka natin sana mga pinalangga nga mga anak. Diyan na nariya ka natin kung bukas kita sa pagpangita ka na. Hindi natin pagsiraduhan ang mga kagayunan na sa diin ta na nagapahayag ka ng kaugalingan. Bisan malisod, pangitaon ta. Kahit dyan ta na kara. Nagatuy-tuy, nagaubay ka natin, nagatugro kang kasanag sa ating dalanon. Kaya mudya ang ating nga Diyos, mapinalanggaan, maluluyon, tungod kay kita, ana mga anak. Palihog magtindog ang tanan. Payag natin karon ang ating pagtuo. Nagatuo ko sa Dios amay nga makagawom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ko kay Jesucristo, kay anak nga bugto nga aton Ginoo. Naging panamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Ibunag ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato. Ilansang sa krus napatay kag ginlubong. Naog sa mga minatay, sikat adlaw nabanaw siya, nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, ka nagalingkod sa tuos ang Diyos nga may makagagawom sang tanan. Bikan dito makaripasaliwat sa paghukom sa mga buhi ang sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, ingkaubdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, sa pagkabuhi mula siyang katapusan. Amen. Karon nga adlaw, sang papakilala sang Ginoo sa mga kapungsuran, mangamoy kita sa Dios agud nga magsanag ang kaluwasan sa aton, sa bug-os nga kalibutan. Sa dako nga pagsalig mangamoy kita, Ginoo, sanagi kami sang imo kapawa. Ginoo, sanagi kami sang imo kapawa. Para sa mga nagapamuno sa Santa Iglesia kag sa gobyerno, kabay nga maghalad sila sa Ginoo, sang putli nga kasing-kasing, kag magbinuligay para sa ikaayos sang katawhan sang Dios, mga muyo kita. Ginoo, sanagi kami sang imo kapawa. Para sa mga katapo sang nanari-sari nga mga pagtuluhan, kabay nga ipaluntad sang tanan ang ekumenismo kag religious dialogue, agud magluntad ang paghidait kag paghangpanay sa kalibutan, mga muyo kita. Ginoo, sanagi kami sang imo kapawa. Para sa tanan nga nabudlayan sa pagpangabuhi kag nagakabuhi sa kadulom sang sala, kabay sila magpalapit sa aton Ginoong Hesukristo, agud ila maagom ang kapawa kag kaluwasan, mga muyo kita. Ginoo, sanagi kami sang imo kapawa. Para sa mga wala nagatuo sa Dios kag kay Kristo, kabay nga mapuno man sila sang kapawa sang Espiritu Santo, kag magsunod sila sa dalan sang kaluwasan,
paagi sa maayo kag matarong nga pagpangabuhi, mga muyo kita. Ginoo, sanagi kami sang imo kapawa. Para sa aton mga pinalangga nga nagtaliwan, ilabi na gid ang mga biktima sang pandemya, kabay nga magkalipay sila sa kasanag kag pagidait sang langit, upod sa mga angheles kag mga santos, mga muyo kita. Ginoo, sanagi kami sang imo kapawa. Ginoo nga mong Diyos, pamati ang mga pangabay sa imo mga tumuluok, kabay pa nga ang kapawa nga nagsanag sa mga pungsuran, magatuy-tuy sa amon pakadto sa imo, nga nagakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Mapaghalan, inahiwat namon ang pabukod sang Diyos sa panahon, nanginbahin siya sa atong kasaysayan, sa paghanap sa atong kaluwasan, ang santo sa inig pinupag tinapan, ginahalan namon sa imo aman, ang santo sa among kahinikuton, ginahalan sa tanan ng Mga muyo ka mga kauturan, nagod ang ating mga dulot, mahamutan o tasang Diyos, amay makagagawom sang tanan. Batununon ta sang Ginoo ang sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kakamayaan sang iyang ngalan, sa aton man kapuslanan sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, tamda ang mga dulot sang imo simbahan, hindi ini bulawan, insenso kag mira, kundi sa Jesucristo nga imo anak, naging pahayag, ginahalag, kag ginabaton sa siningbalaan nga sakripisyo. Siya nga nagakabuhi kang nagahari upod sa imo sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo, Kagyara man sa inyo. ibayaw niyong kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo ngaton Dios. Takus kag angay kit. Takus kag ang igo kag mapuslanon sa amon kaluwasan. Asa gihapon ka sa tanan nga duog. Magpasalamat kami sa imo o Ginoo, santos nga amay, gamhanan kag walay katapusan nga Dios. Kay paagi kay Kristo nga imubugtong anak, nga amo ang kapawa sa mga kapungsuran, imo ginpahayag karon nga adlaw ang misteryo sang amon kaluwasan. Kag sang iya pagpakita sa amon ugali nga mamalatyon, imo kami ginpaambit sang iya pagkadi mamalatyon. Gani upod sa mga angeles, sa mga arkangeles, kag sa tanan nga nagdahil sa langit, nagaamba kami sa launtan sang kalantawon sa mahimaya nga nagasiling. ang Ginoong Diyos sa mga iresito, puno ang langit kabangguta sa imong himaya, sana sa kahitaasan. Sana
Santos ikaw nga tuod o Ginoo kag tuburan sa tanang nga pagkasantos, gani padala nga may espiritu sa pagpasantos sa mga dulot agud nga mahimuni para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Hesukristo. So wala pa sa gintugyan sa kamatayon nga yagin baton sing kinamabuton, agin kuha kagin pamiyak-pihak ang tinapay nga nagpasalamat sa imo, kag inigin panagtang sa mga gintutunoan nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag magkaon sini kay niyo mga kon lawas nga gatugyan para sa inyo. Subuman pagkatapos ang panihapon naging kuwang kalis ng kapasalamat liwat, kag inigin palibot sa mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kam ginom sa sining kalis. Kanya mong kalis ang akong dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan. Ngay gaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan niyo ini sa akong handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Ginabantala namon o Ginoo ang imo kamatayon, kag amon ginapahayag ang imo pagkabanhaw, tubtob sa imo pagbalik. Ganiwa may among ginahalad sa imong tinapay sang kabuhi, kag kalis sang kaluwasan, sa pagsaulog namon sang adumanan, sang pagkamatay, kag pagkabanhaw sang imo anak. Nagpasalamat man kami sa imo, kay mo kami ginkabig ng mga takus sa pagatubang at sa pag-alagad sa imo sa sining sakripisyo. Nakapakiluoy kami ng Espiritu Santo magpahiusa sa amon ang nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumduma ang imong simbahan nga nalapnag sa bugos nga kalibutan. Himpitas siya sa paigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Jose Romeo kag sa tanan nga kaparian. Dumduma ang mga sakop sining amon katilingban nga nagtaliwan nga ipaglao mga banhaw sila. Dumduma man ang tanan nga nagkalamatay sa iyo pagkaabian, bato na sila sa pagtanaw sang imo mahimayaon nga nawong. Kaluoyi man kami nga yari diri nagatambong, agud maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan, magdayaw kag maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Virgen Eloy sang Dios, upod kay San Jose nga Iabana, upod sa mga apostoles, kay Santa Isabel de Hungria, kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, pagi sa imo anak nga si Hesukristo. Paagi sa iya, pod sa iya, kag dira sa iya, ginahatag sa imo, Dios, sa may nga makagagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Tungod gaging sagot sa atong maluluwas, mangmuy kita sa dagko pagsalig, suno sa gantudlo sa aton. Amay namon, ayara ka sa mga langit, pagdayawon ng imong ngalan, mabot sa amon ng imong ginarian, matuman yung pagbuot diri sa duta sa lingsang sa langit. Atagan mo kami niyan sing kanunamon sa matagadlaw, pagpatawaran mo kami sa mga sala namon, siling ginapatawad namon naman nakasala sa amon. Kag dili mo kami padahog sa mga panulay, hinunoo, iwasan mo kami sa kalaot.
Luwason mo kami, Ginoo, sa tanan nga kalautan. Tagi kami sing pagidayit sa manginadlaw. Buligi kami agad maluwas kami gihapon sa sala, kag paliguna sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw nga among ginalauman, nga magabalik sa Kristo nga amon manuluwas. Kay imo ang ginarian, ang gahom kag ang himaya sa mga tuig sang mga katuigan. O Ginoong sa Kristo, ikaw nang salim sa imo mga apostoles, ang pagidait tinabilin ko sa inyo, ang akong pagidait, ginahatag ko sa inyo. Hindi pagtamda ang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan. Ang suno sa imo ginsiling, atagid sa sing pagidait kapag kiusa, ikaw nagakabuhi kang nagahari sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo yaragi hapon sa inyo nga tanan. Hagiara man sa imo. Makatagay ka mo sing pagidait. Kordero Sang Diyos, nga nagawala ka sa mga sala sang kalibutan, maluoy ka sa amon. Kordero sang Diyos, nga nagawala ka sa mga sala sang kalibutan, maluoy ka sa amon. Kordero sang Diyos, nga nagawala ka sa mga sala sang kalibutan, hatagan mo kami sing paghidait. Yari ang Kordero sang Diyos sa nagawala sa mga salasang kalibutan, bulahan, amang ginidapit sa bangkete sang Kordero. Ginoo, dili ako tapos nga magsulod ka sa akon puloy-an. Apang imit lang lamang isa ka pulong kang mag-aayo ang akon kalag. Handom sa akon tagi puson, nga ikaw akon gid nga mabaton. Sa matuod mo nga presensya, sa balaan nga Eucharistia. Akang kun indikip matigayon, magkarig ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot niya sa imo mahamulan, manluluwas sang akon kalag.
Palihog magtindog ang tanan. Mangamuyo kita, O Ginoo, iwagi kami pagi sa imo langit nun nga kasanag, agud nga magtuo kami sing himpit, kag magigugma sing tudok sa tagipusoon kay Jesu Kristo nga amon nabaton sa sininga sakramento, nga nagakabuhi ka nagaharipod sa imo, sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Palihog maglingkod ang tanan samtang ginapasa nato ng aton second collection para sa aton mga utod nga biktima sang Bagyo Odette. Palihog magluhod ang tanan. Prayer for the 2022 national and local elections. Let us pray that the forthcoming national and local elections may truly reflect the will of the Lord, who guides the destinies of nations. For every petition, let us pray together. Deliver us, Lord. Deliver us, Lord. From coercion, intimidation, violence, and terrorism. Deliver us, Lord. From dishonesty, lies, and all distortion of truth. Deliver us, Lord. From bribery, graft, and all conspiracy for fraud. Deliver us, Lord. From gullibility to the deceptive and blindness of perspective. Deliver us, Lord. From threats, intimidation, and perverse language. Deliver us, Lord. Let us pray together. Let our response be, hear us, Lord. Hear us, Lord. That conscience may always be our ultimate norm. Hear us, Lord. That the common good may always be our highest goal. Hear us, Lord. That human dignity may be respected all the time. Hear us, Lord. That the poor and the weak may always have the priority. Hear us, Lord. That care for creation may never be ignored. Hear us, Lord. That solidarity may guide the path of peace and development. Hear us, Lord. That genuine fear of God and love of neighbors may guide those who seek public office. Hear us, Lord. Let us pray all together. Shepherd of souls and Savior of the nations, politics is your gift to us, a call to serve others and grow in holiness. Guide our politics as you guide our lives. May our political engagement for voters and candidates bring glory to your loving name and help us grow in holiness forever and ever. Amen. Palihog magtindog ang tanan.
Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Bagdugo kamo sa pagbaton kang bendisyon. Ang Dios nagtawag sa inyo gikan sa kadudulman. Pakadto saya makatilingala nga kapawa. Kabay nga mabatyagan ninyo ang iya kaayo kag bendisyon kag magpabakod kamo sa pagtuo, paglaom kag pagigugma. Amen. Tungod kamo nga mga sumulunod ni Kristo nga nagpakita karon nga adlaw bilang kapawa nga nagasiga sa kadudulman, kabay nga kamo himuon nga kapawa sa inyo mga kauturan. Amen. Ang mga manginalamon nagsunod sa bituon kag ilan nakita si Kristo nga mo ang kasanag gikan sa kasanag, kabay nga kamo man makakita sa Ginoo kung matapos na ang inyo pagpangalakaton diri sa duta. Amen. Kag bendisyonan ko sang Dios nga magawom sang tanan, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Nahala na santos nga misa, lakat kamo sa pagidait, pagigugma, kag pagalagad. Salamat sa Diyos.